Tatlo arestado sa panibagong bypass operation sa distrito sang Arevalo sa syudad sang Iloilo. Lakip sa mga nadakpan ang isa ka 22 anyos nga nagabusong sang 5 ka bulan. Si Zen Kilantang nakatuto. Nagahilibion ang magbayaw nga sanday Mickey Pinto kag Maribel Rosquillo. Ini matapos nga madakpan sa ginpatigayon nga boy bus operation sa Kalaparan, Arevalo. Suno kay Mickey, ginpakadto lang ini ni alias Hana sa lugar agud magbantay sang bata. Wala naman ini naglaom nga ini ang iya madangtan. Ginchatan ko ni Hana nga kadto na di sa bangga sa Rait. Muna ginchat niya ko. Tinagkadto mo kami nga duwaing. Kibot mo na kami gulpi din nga mo to. Nagalalain naman si Rosquillo bangod wala may mabantay sa iya 8 ka bulan nga lapsag kag subong nagadala pa ini sang 5 ka bulan. Wala ko yung kaginto na sa mga una yun. Nagulang ko kwartay man nga daan. Lakip man sa nadakpan si Cedric Keno Gambe kag lunsay ginpanginwala sa mga ini ang illegal nga buluhaton. So 2 years na sa watch list but it was only yesterday na the chance upon nung nabligyan sa nabaklan sa sing Cebu. But sa initial information, user ang kategory niya but siguro lately nag-engage naman siya sa pagbaligya. Siyam tanan ka sa sang ginapasuni illegal nga droga ang narecover sa 3 kagintugyan ng mga recoveries sa Regional Crime Laboratory agud ma-examine. Preso na ang 3 sa Arevalo Police Station. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.